Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan.
Mayong hapon naman sa aton mga palangga ng mga tagpalamati. Kamusta lang sa inyo tanan? Kag-welcome naman sa aton pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan. This is my life. Lunes na Lunes, Hulyo 13, tuig 2020. Kamusta ka mo? Kamusta sang Sabado kag Domingo? Bawdo nakapagusto ka mo? Ay, hindi tanan na, ma-react naman ako na nga ton mga young ones nga hindi makapagusto wa. Kay nga, ginapasakaan kilay, kagina, akig-akigan. Pero sige lang niya, bangin matutum lang kamo kag masinulundon para sa aton adlaw-adlaw man nga safety, na? Ang aton pagpangamusta sa tanan sa kutob sa aton malabutan karon nga hapon, sa aton pagpangalaga diri sa This Is My Life, magluwas diri sa Metro Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, ngayara sa idalom sa gihapon sa extended MGCQ. So, hulat-hulat naman kita 13, 14, 15 kung ano naman ang desisyon sang aton sa ni mga opisyal sa syudad kag probinsya na after July 15 kung bala kita magapabilin sa amo gihapon nga community quarantine bala magataas every makita naton basta kita nagapamati sa mga balita kag updated kita sa mga balita makita kag mahibaluan nyo gid kag mabatsyagan ang dalagan sang aton giyara against COVID-19 ang pandemic nga coronavirus. Sa gihapon, ang aton pagpanawagan kag pagpangabay sa tagsa-tagsa, ang paghalong kag paghimo sa mga health protocols sa mga restrictions na ginapatuman sa aton mga anak man. Pamo ka na ipalatawi. Ang mga nagapasaway bala na, no, feeling kuya bala daw wala lang gid na. Pangabay na, especially sa aton sa ni mga kabataan, sa mga middle age naton nga mga anak, ara sa aton gidiya ang paghalong sa aton kaugalingon. Kay makita gid naton, makita kag mabatian gid naton, especially ang nagwa nga latest update sa COVID-19 diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, Western Visayas as a whole, di ba? Ang sa Bacolod pila na ta subong may 53 cases na kita matapos magdugang ang 8. Ang probinsya sang Negros Occidental, pila na tawi ang mga positive, 184. Di sa bugos nga Western Visayas, 552 cases na kay nagdugang ang 91 mo, na sa 91 na, dala na da kahapon, sa hapon, antes iya magkasisidmon nga pagwa sa balita. Diba? Nan mga anak. Dala na dang 8 halin sa siyudad sang Bacolod. Ang 13 sa probinsya sang Negros Occidental, mamakita mo lang sa mga ara bala nagakalingaw sa social media, mga updated sa mga nag-post sa social media na makita nyo gedera. So, kinahanglan lang gid ang dugang man naton nga paghalong. Kay kung tanawin naton sa bugos nga Pilipinas, mas sobra na 56,000 ang infected sining COVID-19. Bilog nga kalibutan, tawe, pila na gani, amakon mo na, 13 milyones, hindi yan mil mo, hindi linibo, minilyon na yan. Mas sobra 13 milyones na ang apektado sining COVID-19. Alauna 38, Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, Tita Wilma, gamay lang gid kiti. Nahibaluan naton nga sa karon ara may bagyo na ning tropical depression. Gintawag naton kay Bagyo Karina, kay ara na siya ikatatlo na ini nga nagbagyo. Ikatatlo na ini nga bagyo nga nagsulod sa aton Philippine Area of Responsibility. Kag sa update as of 11 a.m. kay ina sa nga pag-asa sa ila weather bulletin, nagbag-o ang direksyon kag medyo naghinay ang hulag ni Karina. 15 km per hora ang hulag ni Karina kag nagahulag ini northwest o kon aminhan nakatundan. Ang
dagko niya sa gihapon ng puwersa sang hangin nga nagalabot sa 45 kilometro por hora kag pagmadlos nga nagalabot sa 55 kilometro por hora. Katapusan man siya nga nasiplatan sa kalayuon nga 245 kilometro na sidlangan sang Tugigaraw City didto iya sa Cagayan. Kag sa gihapon nagapabilin ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Batanes, Babuyan Islands, kag sa northeastern portions ng mainland ng Cagayan, kalakip ng mga kabanwahanan dito sa Santa Ana, Gonzaga, Santa Teresita, Buguey, Eastern Lalu, Eastern Gataran, kag Eastern Bagao. Ginahambal na ang mga banwa nga ginalaslasan o kung napaidalo man sa signal number 1 kay hindi natin mapaktan, may mga tagpalamati kita nga may mga pamilya dito. Kag subong man nga adlaw, ining bagyo nga si Karina, makadulot sa nga kasarangan tumtumabasko nga pagbubo sang ulan didto sa Cagayan, kalakip na sa Babuyan Islands kag Isabela. Mahuyang tubtob kasarangan naman nga may panalagsaman nga pagbubo sa mabaskog nga pag-ulan ang gina-eksperyensya or ma-eksperyensyan sa bahin sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, nabilin nga bahin sa Cagayan Valley, Aurora, kag northern portions ng Quezon, kalakip na ang Polillo Islands. Kaglapta-laptay naman nga mga pag-ulan ang ma-eksperyensyahan dito sa Metro Manila kag sa nabilin nga bahin sa Central Luzon, nabilin man nga bahin sa Calabar Zone, Mindoro Provinces, Marinduque kag Camarines Norte. Kag ginasaligan man nga magahuyang kag mangin low pressure area na lamang liwat ang bagyo, no? Kabay pa. Kay kabalugid kita nga tama gidya kabudlay kun may bagyo. Okay lang pag-ulan-ulan kay inabulig sa aton sini mga mangunguma, pero kung mag-ulan baskog kag dalagko nga mga pag-ulan, ano gani Tita Wilma? Ang mga pagbaha-baha kag ang mga kauturan naton nga naga-estar iya sa mga manubo nga bahin ang aton man gina kabalakan. Dugang pagin nga update sa mga nagapamangkot iya sang franchise ang renewal sa ABS-CBN wala na, pero actually ang SWS nagpatigayon survey, no? Ang survey nagwa dira nga 3 sa 4 ka mga Filipino o kun bot silingon 75% sang butuhay ang nagpabor nga kompormihan sang Congress ang renewal sa ABS-CBN franchise. Kag sa halos katunga man sang survey nagasiling nga ang non-renewal sini mangin isa ang wala ang wala bala pag-renew sang franchise ng ABS-CBN mangin isa kadako nga dagok sa aton sini press freedom. Tigin patigayon ng SWS National Mobile Phone Survey sa July 3 until July 6. Samtang ang House of Representatives na nagpatigayon sang hearing sa renewal sang franchise, pero antes naman ang July 10 nga pagbinutuhay sang Committee on Legislative Franchises nga ginbasura ang applications ni nagwa man 13% ang wala nagkomporme o kung wala suporta sa franchise renewal kag 10% lamang ang undecided. So sa kadamuon sa numero sa gintawag sa Congress para sa renewal sa ABS-CBN franchise, pinakamataas dito sa Mindanao 80%, sunod sa Visayas 77%, Balance Luzon nga 74%, kag Metro Manila nga 69%, kag mas mataas iya sa rural areas nga 81% kumpara sa urban areas nga 70%. Amoy na siya. Pero abi ninyo, magpamati lang tagani sa mga istorya. Mga istorya sa mga supporters kag hindi supporters, gayuhom ka lang. No? Makayuhom ka lang. Pero aton gidya mabatsyagan ang mga nagasuporta kag nagapaabot pagyed nga magabalik iya ang Kapamilya Network. Siling nila, tawi, ginapangamuyuan, ginanamo niya. Okay, go lang na.
Kag hambalanta naman ining backpack type barrier balasang angkas nan. Ining motorsiklo nga may angkas sa likod. Hindi kaina, no? Subong gid nga adlaw July 13, gin-announce ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga iya gin-aprubahan ang special suit. Kung makita ninyo sa mga nag-upload sa iton sa FB Live, makita nyo kay sa YouTube, no? Special suit tukod backpack type design para sa rider kag pasahero sang angkas. Ti sa pagpakita man sa disenyo nga barrier para sa angkas, hambal ni Lorenzana, ini ang effective immediately kag iya ginaprubahan sa gilayon. Ti kabaluman kita nga si Delfin Lorenzana, amo ang aton sa Tiglikom sa Department of Defense, nga mo man ang chairman sa National Task Force on COVID-19. Kag siling niya kinahanglan niya may barrier sa tunga-tunga sang rider inang nagadala mismo sa motorsiklo kag sang nagaangka sa likod, kinahanglan gid may barrier para mangin safety net kang makalikaw iya sa paglaptas sang COVID-19. Kay tan-awon bala naton subong ang dalagan, no, tungod man sa mga pagpabaya. Mga motorista, ang ato naman mga driver, especially sa mga nagabiyahe naton nga mga kauturan nga among ila palangabuhian. Dugang naman nga kalot-kalot sa inyo sentido, kumundig ni sa inyo kalbo, sorry sa mga maigo nga mga drivers nato na taxi, PUVs, of course, na basta ang aton pangabuhi, dira nato na depende, ang aton inubakal sang kinanglanon sa aton panimalay, manghay-hay kag manghakroy na naman. Last week, di ba rollback? Ti subong naman paabuton nyo naman, oil price hike. Masaka naman ang presyo ng petrolyo buwas, Martes, Hulyo 14. Nan. Diba? So, kung amo na Tita Wilma ang sitwasyon, ang gwa niya, ano na naman? Sa kada litro sang presyo ng gasolina, madalagan sa 55 tubtob 65 sentimos kada litro ang isaka. Sa diesel kag kerosene naman, kung inyo ginagamit dira, 30 sentimos, tubtob 40 sentimos ang idugang. Pero abin nyo, may explanation sila ya. Baba mo ka na blatawin o kontra mo gin ang taga-oil industry. Kitito, may explanation na sila permi. So, no, sa ila nagsaka ang demand sang langis sa bilog nga kalibutan. Samtang amat-amat nga nagabalik na suno sa ila sa normal ang mga industry nga nagsira bangod sa Corona Disease 2019 ukon COVID-19. Gets nyo na? Pero ang tisman, ang rollback sang nagliga si Mana naglabot sa 8 tubtupulo ka pesos ang ginsaka man sa produkto sa petrolyo, kung tan-awon neton sa siyam kasunod-sunod nga simana nga may oil price hike. May ara na nga panghayhay ang aton mga drivers mo. Panghayhay balang silent lang bala. Ginato self lang nila. May ara man nga, ay, ambot, Tito Wilma, nan. May ara mga siling, maano na lang kita siniman na. Pero saludo si Tito kay nga padayon ang pagbato man sa aton sa ni mga drivers, nga itong sa mga motorista, halungyan, na? Halungay na ito, na nga ito ni kayong lawas, kay kamu lamang, na kamong haligis ang pagpangabuhi sang inyo puluyan, upod sa inyo sini pamilya. So, kinahanglan halong-halong kamo, kag, hindi man pagpabayaan ang inyo kaugalingon. Di ba, Tita Yes. Ang, ito nanay, may tahong nga lilintunon man para gid sa inyo tanan halinman kay Shirley Bassey, I who have nothing.
pasimbanwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Hey, from para sa tanan, sa aton lalangtunon sa sining hapon, I who have nothing. At sa ito naman mga late tuners dira sa inyo, mayong hapon, kag syempre si Tita Wilma po ninyo tubtubtak na alas 3 sa sining hapon. Dira sa inyo mga radyo 684 kilohertz or 684 kilohertz. Kag sa mga nagaw po naman sa ito sa FB Live, basta gani may Facebook account ka, na search mo lang dira Action Radio Bacolod. Nakita nyo da videos, my live, click nyo. Updanay gihapon kita ni Tita Wilma. Pwede man ka mo makaupod. Pagi sa eton sa ni website www.actionradiobacolod.com.ph. Ada dira may live man Tita Web. Pwede man ninyo iya maklik kag mabatian kag kitang mag-updanay. Sa mga mahuyugon sa YouTube, yes. Search nyo lang sa YouTube, kag i-like man. Action Radio Bacolod, this is my life. Diba? Kag sa FB Live ta, heart like lang, kag i-share. Alauna 52 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang ka mo dira. Magabalik si Tita Wilma para pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga,
Prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Ito man na Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang produkto sang Dr. Alfred's nga himuhalin diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. Ini 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. What silingon why ni siya additives puro kyan. Kag tandaan na ginaton, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, nami gini ni siya para sa iton mga kauturan nga may mga hapo, ang mga asthmatic bala naton nga mga kauturan na pagkabugtaw nyo gid sa aga, na kuha ka mo sang tea, isa ka tibag sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kag butang nyo sa tasa, patakluban, pabilin nyo bi mga 3 to 5 minutes. Pagkatapos na pwede nyo makumasaylo nyo sa dako-dako nga suludlan, mabutangan nyo pagiduga nga init nga tubig, tub iya isa ka litro nga tubig. Anami gina siya, sige-sigihon nyo lang nga pag-inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea adlaw-adlaw para ina sa mga asthmatic na ton nga mga kauturan na. Kag syempre nami na siya imnon sa antes man kamo magkaon. Kag, syempre, Tita Wilma, pwede mabakal ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa mga butika dira sa ilatag sa kalugar. Sa inyo tag sa kalugar, din man sa amon sa syudad sang Bacolod. Available man sa tanan nga Sincere Drugstore, tanan nga Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Kay Pachi de Kulungon, happy Monday, Tito We, and to all viewers and listeners, stay safe always. Salamat sa imo. Joabel Vargas Belio, mayong hapon sa taga Sienda, Espanya, Isabela. Qmi Smith, hello tita, yes, salamat man sa imo. Kag, syempre kay Inday Rona Rihida Trava, nga nagaupod man sa ito, mabaguling siya tapos panglaba. Di pa huway-huway, dira. Kay Jana Costa, tawe, monitor lang ko di sa imo. Salamat, Gil. Please greet sa akon two angels, Chermel, Tata Rungkilyo, Stephanie Tingting Rungkilyo sa Villa Maria Home Sumag. Nakatutok na. Halini na ka Rungkilyo Simeon. Salamat, Gil. Kag maayong hapon. Kamusta ka da? Sa akon mga kamusta lang ko da sa akon mga hinablos kay Matt Joel, kay Christian Ligado da sa may sityo, Mambugaong Cadiz. Salamat gid Annabel Garcia. Yes, salamat kay sa mga taga Silin Homes. Watching live kami diri, Tita Wilma Samay, Silin Homes, Barangay Estefania. Keep safe lang da and God bless you. Virginia, San Antonio, Olpinda sa imo man, ha? Kag syempre kay Miss Jane. Jane, mayong hapon lang dira. Miss Jane Candido kag kay Nanay Pert, mayong hapon lang. Kay Erwin Gonzalez, tawe gapamati lang kami diri sa Maaw. Salamat man, pero relax lang gid, ha? Dali gid lang kay si Tita Wilma magabasa sang aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay sa daigdig, ang buhay ay ganyan. ang basahon naton nga sulat sa sininga hapon via messenger, lalaki nga itong ni Sander, sorry gid. No, kag syempre sa inyo mandara kung luyag ninyo magpadala, mag-share sa inyo mga istorya sa kabuhi, hindi ninyo malipatan nakatag sa inyo leksyon, o kung problema man nga luyag ninyo pa ngayon sa personal advice ni Tita Wilma, personal naton nga opinion, pwede kid para mas mahapos sa inyo, hindi na kamo magkadto sa post office or maghulog pa, no? Pwede ninyo ma-share ina sa aton personal nga FB account. Search nyo lang ang
Wilma Antupi na sugaton, ara din ang send message, dira ninyo ipadala. Pwede ninyo mahinago ang inyo sini mangangalan. Kagang inyo man lugar. Ang aton siniya tagpadala karon nga hapon, nagapatawag ini siya kay EJ. Ang natungod sa iya sinisulat ay abone tungod sa iya tiya. Kagang iya sinimensahe sa messenger ni Tito Wilma nagasiling. Kamusta lang sa imo, Tita Wilma? Kabayng mabasahan mo ang akon mensahe para sa This Is My Life program sang Aksyon Radio Bacolod. Tita, tagua lang ako kay EJ, 28 years old. Ang akon problema kag na anytime natungod ini sa isa namon katiya. Kadamo sang iya mga ginapanghambal kag ginakomento sa kadahulag sang amon pamilya. Abi mo tita sa mga nagliligad pagid antes mag-lockdown sa COVID-19, nakaselebrate pa kami sang 60th birthday sang amon papa. Okay pa. Okay pa ang celebration. Pero may komento gid ang tiya ko. Nami pang pag-celebrar kay very intimate ang celebration namon. Tungod wala kami bisita. Ara lang sa balay namon, kag anom lang kami sa pamilya. Sining ulihi lang tita tungod sa COVID-19. Si mama naman ang nag-celebrate sang birthday. Amo man gihapon ang natabo. Dari lang sa amon balay, wala kami bisita. Kag kami lang, tungod hindi man pwede. Bisan gamay lang ang amon luto, happy kami kay tingob man kami. As usual, Tita Wilma, nag-picture taking para may memories kagin upload man namon sa social media. Wala ko naman ginapaabot nga mag-comment sa nega ang tita ko nga ini sa mother side namon. Ang hambal niya tungod may obra kami nga mag-ululutod. Bisan may pandemic, puwerti kami magasto. Kag makuha pa kuno namon nga mag-post sa FB nga daw pahisa-hisa lang, kita mo lang. Tita Wilma, hindi ko gin mag-gets kung nga akinahanglan pa nga mag-comment siya. Tungod, hindi man namon intensyon nga magpaila-ila sa iya. Galing balata ma-disappoint ka lang. Tungod kung sino pa ang kadugo mo kag pamilya mo, amo pa ang nagapasilabot kag nagakomment sang hindi maayo. Ang amo naman mama, wala kagid kuhaon. Ang sabat ya lang sa amon, abi mo, yuhum lang. Siling ni Papa, hindi nyo lang pagsapaka. Pero kalain, Tita Wilma, kaysa social media. Siyempre, kapamilya namon, apektado kami gihapon. Ano bala na nami sa iya taman? Hasta diri lang ang akon ma-share. Kag mamati man kami sa imo, Tita Wilma, nga matugda. EJ. Alas 2:09 Action Radio Philippine Standard Time sa atong tagpadala nga nagpatawag kay EJ. Salamat kag maayong hapon man sa imo. Kag sa tuod lang to EJ,
Hindi man lang kamo ang may miyembro sang pamilya nga mo sina mo, di ba? Kumbaga, ang klase sang tiya ninyo, wala na siya nagahisanon sa kalibutan. Damo pa na, may tiya, may tiyo, may utod, basta kapamilya, friends mo, di ba? Natural lang ina, hindi magpa-apekto. Gusto ang sabat ni mama mo nga nagayuhom lang sa inyo. Gusto man ang sabat ni papa ninyo nga pabayi lang siya. Hindi nyo na pagsapaka. Kaysa tuod lang, EJ, may mga tao, gidya, may ara na yung mga tao, nga hindi sila malipayon para sa ila pamilya o kon kaparyente Manila, na bala, hindi sila malipayon nga makita nga mo naga-try gid sila nga ma-celebrate, naga-try gid sila nga mangin malipayon, nagapaninguha para sa ila pagpangabuhi. May ara na yung nga tao nga gusto nila ya mahalit lang na. Mabantay lang bala kung anong hindi nami, kagi komentar, ichika-chika, kung hindi man nila, dera iya ma-post sa social media. Ha? Kada mo pa maagi mo, may maamo ginaiato nga tao. Ha? Ang sakit lang gid, di ba? Sakit lang gid ka pamilya, tamay lomleban nga tao. Insakto na, kay nga, huya nyo man. Kung gisa may notice na ito sa social media, mag-ilinaway sila, magkapamilya lang, di ba? Sa social media, gayaw-yawanay, nga hindi nami basahon, kag hindi nami tanawon sang iban. Makomentahan, hindi man lang kung sinong husto, kundi kamutanan, kaisa lang kamo kapamilya. Sino ang mahuyan? Kamo gihapon, tanan. Amo na yung kaisa kung makitaan ko, kag kilala ko, psst, ano na? Wala na kami mo, psst, ano na? Private message mo na lang dayon. Kung ikaw concerned sa ila, private message mo na lang. Hindi dira. Kay kalaway. Pwede ka mo kaaway daw. Private message, chat ka mo, nga kamo lang ang nga ipahibalugid sa bilog nga kalibutan, no? May ara gid nga ipahibalugid sa kalibutan, ginayaw-yaw, ginakondena, pamilya mo man gihapon. Ganito to, EJ, sakto na si mama kag si papa mo. Sakit man sa inyo, never mind. Hindi ka mo magpa-apekto negatibo sa negatibo nga komento sang inyo tiya. Palanggaan nyo sa bala. Okay lang na. Amo na siling bala nga kung hindi namin ginahimo sa imo. Iyuhom lang. Baliki lang sang ihom kag kaayo mo sa kutob sa masarangan mo. Amo na siling ko ng imo nga pasensya kag ighalangop kag pagpaumod mga let's say abi mga 12 inches lang himuon mo 10 times or 100 times. Di mayo niya Tita Wilma kung nagpasensya namon ka do amo na kalay kung hindi be. Hindi okay na to. Okay na to na. Kung tanawin naton wala man sa malain kung celebrating yung birthday ni Papa ninyo, 60th birthday, although nga lockdown, kag paisundan pa ni mama niya, okay lang na ito. Kaya nga, wala man kamo, para naman sa tiya inyo, kung lang taon, wala man kamo sang ginlapas iya. Na, di ba? Kaya di kamo man lang sa sulod sang balay nag-celebrate sa ito. Masiling pa ila-ila kami mga obra kamo. Hindi nyo man intensyon nga mo sina, ina-iya, pabatsyag nyo sa inyo ginikanan kung ano sila ka-importante para sa inyo, di ba? Wala siya sang mahimo kung gusto ninyo nga magasto. Kaya nagpaninguha, gani ka mo makatrabaho ka mo para mapalipay ginikanan nyo, pamilya nyo, labi ng amay kagiloy nyo, okay lang na. Abi kung siya bala mag-birthday, dalhin nyo to pagkaon, regaluhin ninyo. Na? Ay, nga mga anak, oo. Kahit kung tanawon tabla kung wala ka man lang malain ni intensyon sa pag-celebrate kag pag-post sa social media. Never mind, dear. Hindi tayo kinahanglan, hindi tayo kinahanglan sa aton kabuhi ang mga nega nga mga tao. Kay makapaguba lang na sila sang aton maayo nga mudo kag maayo nga buot. Kinang may ara ya tao nga hindi na siya maglinong bilong nga daw kung di siya makahalit sa isa si ka pareho mo kung hindi kapin pa kon kontra niya. Asaw. Do hindi na bugos ang iya adlaw. Di ba? May ara gid sina pero ipangamuyo na lang na siya bila kay one day makamuklat gina siya kang mabatyagan niya gid na. Amo nang
kabuhi naton diri sa kalibutan. Toto AJ. Kabiga nga pinasay siya sa inyo pamilya, pero ipabatsyag ninyo, palangga ninyo siya gihapon siya kay tungod ka pamilya. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Inangambano na ito man, ginadulot pa rin sa itong letter sender, Toto EJ. Salamat, Gaz. Gasabat sa Ay, oo, huto kadlawin nyo lang siya, kag pahalipayan ninyo siya, kay base amo pa lang ng bulong sa iya. Diba? Okay, alas 2:17 Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wegwit lang, people at Tourism Office San Enrique, especially to Jessie Malagan, Romil Palma, Ma'am Nanette, kag unat. Salamat, Kiel. Mayong hapon lang dira. And then, Jean also, sir, nga raman, nag-monitor ka nag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Oo, Orlando, bitita, permalan. Ara, saga pamati kami. Yung pamati kami dita, this is my life sa Purok Pag-asa, Fortune Town. Salamat, Kiel. Pero hindi man natin pagkalipatan ng aton sa ni Panyawan Liniment. Ang Panyawan manunggal ina para sa aton, mga senior citizens, sa mga nagaedad, kung kamo nagabatsyag-batsyag na. As ang inyong mga tuhod, mga joints, mga kaugatan, kag mga kaunuran, nga nag-aalay-alay, nagapalanakyan, banyusan ina sang Panyawan Liniment. Ina mabakal man sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Dili man sa amon sa syudad sang Bacolod. Sa mga butika sa atubang kagkilid sang Corazon Locsin, Monteliban Memorial Regional Hospital. Sa Jax Marketing, kay Miss Eva Sangco, yes, Panyawan Liniment pwede, Panyawan Herbal Capsule, kag Celebrity Kojic Soap. Alas 2:18 na, relax, balik pa si Tita Wilma pagkatapos sa ni. These portions. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo,
sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Yes, sa ito na ng mga kauturan nga nagakinanglanman sa mga press kakag matahong nga bulak, anuman nga mga okasyon, anuman nga pagkinahanglan mo, personal or whatever, bas dala arrangement sa mga fresh flowers, ara lang sa likod sa base center, no? Ferrero Street. Ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede lang ka mo magka-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Kay Cartway Zeldara, na mayong hapon lang, hi lang kuno sa family Toledo kag Riporas family. Sa gwapa niya nga hinablos nga si Carla kag Tipi, nga nagapamati gid sila sa imo, Tita We. Salamat man. Hindi, Wilma, mayong hapon, pwede ko kag-greet sa akong pamilya nga ari diri sa Bantayan. Greet lang, Gabales family, Alice family, kag Mundia family. Madamo gid nga salamat. Si Reno Mesamen Gabales. Ikaw sa imo Alma Gonzalez posisyon. Madamo gid nga salamat kag mayong hapon lang dira sa imo. Sobra gid sa kabatyag kag si Inday Wilma Wilma Cabarles bo nakapuy gid siya kuno kagabi. Ginhilanat siya. Ay inom damo tubig, girl. Kaon ka sang mga pagkaon nga rich in vitamin C para mag basko ang imo resistensya. Okay, Tito We. Paamo ka na bala. Alas 2:26 na, kag syempre nga ito naman ma-share sa inyo sa sininga hapon, natungod sa utan naman ta, Tita We. Ano ba lang season subong? Yes, ang pichay. Di kabaluta subong panahon sang COVID, ang pichay, ara man padayon sa aton palibot, mahapos itanom, madasig i-harvest, kag madasig man naton nga mapuslan. Di ba? Kadamo sang ginapanugyan dira nga mga nagkalain-lain nga pamaagi, pwede naton magamit nga bulong kag kun ano pagid iya nga masiling naton bala nami na siya sa amon ni Tawe ako na pero ina ginakontra man sang ahensya sa ikayong lawas, di ba? Pero hindi ara natin sa mga pwede naton magkaon pwede lang na iya sa mga sa mga masatera, pwede talang na matanom ang liso sang pichay. Pila lang, isa, dua kasi mana, kung magtubo siya, mapuslan na. Pero abi ninyo, the best nga dapat himuon sa tao sa karon is, pabaskugo na nga ito ng immune system nga mapakigbatuan na ito ng COVID-19. Amo man ang advice ang DOH, diba? So, sina nga panugyan, nagaug yun ang tanan. Kag wala iya sa mas maayo pa kundi nga, mag-angkon kita sang mabasko nga immune system. Di amo ning isa ka utan, iya ngalan, tawgo naton pichay, di ba? Nga kon kauno naton permi sure nga magabasko nga naton immune system. Damo pa maagi nga magamit naton siya. Iban gani, ginapabukalan lang, iban gina-steam, di ba? Kadto ka sa merkado, bisan din nga balaligyan sang utan, kay sigurado may pichay. Ano oras na kinahanglan mo, hindi ka mabudlayan sa pagpangita. Rich ini ang pichay sa vitamin A. Kagabi ninyo, surprising kay nga 72% sang recommended daily intake naton. O kung RDI sang vitamin A, makuha naton sa pagkaon sang pichay. Geget, batian nyo na. Kag naman sa pagtuon sang Linus Pauling Micronutrient Information Center kag Oregon State University, ang vitamin A sa pichay naghatag sa iton proteksyon kag nagasuporta man sa epithelial cells naton nga importante sa depensa sa aton immune system. Kag dugang pagid ang vitamin A nga sa pichay importante sa aton panulukan sa aton eyesight nga kung kulang ikaw sang among vitamins, ang vitamin A ngay na, may posibilidad makaangkon ikaw sang night blindness, mapagkaharapon sa di na mga mata, na mudlayan, nga makakita iya kung madulom na o kung hindi tama ang kasanagon, diba? Harapon, titawe, May ara man ang, may isa pagid ka vitamins nga sa pichay nga
nga kilala gid iya nga nagapabaskog sa ngayon immune system ano gani vitamin C. So naman sa National Center for Complementary and Alternative Medicine USA, ang vitamin C sa pichay importante ina sa synthesis ng collagen, ang major building block sa connective tissue. Ang vitamin C man effective nga antioxidant nga amo iya ang protekta sa itong lawas halin sa malain nga epekto sang oxidative stress. Yan. Kag may ara pagikudangan na siplatan bala. Nga isa iya ka critical sa development sang and maintenance sa mga cells nga sa kada 3 ounces serving sang pichay may 10% nga average sang daily value naton sang folate. Di kun wala sang nagakaigo nga folate consumption antes man ang consumption o kun ang pagbusong balis ng babae, may posibilidad makaangkon sang birth defects ang baby nga iya ginabusong pareho sa problema sa brain kag sa spine man. Pwede man nga among halinan sang gastrointestinal symptoms, sakit sa ulo, behavioral disturbances, kag may paandaman sang heart disease, ang folate deficiency, yes kung kulang ikaw sang folate na. Kaya no tawe ang mga mamakawa daw sa pichay, calcium, pabaskog sa mga katulanan, phosphorus para sa bone formation, may potassium, may iron, magnesium, di ba? So, kinahanglan kaon kita pichay adlaw-adlaw. Pabaskog ang atong sa immune system, tungod amo ini matudtuod gidya nga pangbato hindi lang sa COVID-19, kundi sa tanan nga mabatyagan naton sa itong lawas. So, good luck. Tantanong ta na bala kag panami-nami ta bala colors ang down sa pichay kag pagtanong kun din dalag kung iya sa ni mga stem ha okay alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time balik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Dami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratory. Okay, padayon man si Tito Wilma. Ang ito na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala lamod chemical kagula sa malayan nga side effects sa itong lawas. Tungod din 100% squalene and the only oxygen capsule nga nagapuno sang kakulang sang supply sang oxygen sa aton sinilawas para nga maproteksyonan ang aton mga body cells para magapabilin nga mabaskog ang aton immune system. Adlaw-adlaw pagbugtaw sa Dr. Pinoy Squalene Capsule sa gilingon. Problema sa imo ikayong lawas kung may ginabulubat siya ikaw 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ng pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Palamang ko tanon sa imo ginabatsyag kag sa aton produkto, ari nga aton Dr. Pinoy hotline 441-1299 kag nahamtang man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa May Lopez, Mandalagan. Mabakali na sa mga butika dira sa inyo dag sa kalugar. Diri man sa amon sa tanan nga Sincere Drugstore, sa tanan nga Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Yes, padayon man si Tita Wilma, Alice Chris Fuentes, Marlene Diaz, Annalyn Arante dira sa Quezon City. Thank you. Good afternoon. Keep safe man sa inyo dira. Kay Miss Malu, Nining Malu, good afternoon. Yes, love you man. Maria Luz Grijaldo Magkunat. Kay Susana Casco, hello there. Kamusta lang? Keep safe man. Kag salamat gid sa pagupod kay Tita Wilma karon iya nga hapon. Yes, Tita We. Ang ato na horoscope, umpisahan na naton. Standby sa mga nabili naton, or sorry, standby iya sa mga nahauna nga bahin nga mga zodiac sign. Para karon nga adlaw sa aton horoscope, Hulyo 3 sa tuig 2020. Sa mga nag-celebrate sa ila birthday today, kag sa mga mag-asawaman nga nag-asaulog sa ila wedding anniversary, happy birthday and happy wedding anniversary. Isa lang ang atong wish sa inyo. Good health, happiness, and of course, more blessings. Sa una-una ito ng zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, mga natao, Hulyo 22 to Hulyo 22. Cancer, imo horoscope nagasiling, bayai inang mga ginapatihan mo nga mga wala pulos nga bagay. Talik di na. Kag isa pa maging komplikado man ang sitwasyon
sa negosyo mo kung may ara ikaw. Ha? Kung may ara ikaw, ano tawi? Kung may negosyo ikaw. Gani kinanglan dugangan mo pag idang imong pagtuon, para nga mapaayo mong dalagan sa negosyo mo, kag sa mga bagay man nga dapat mo desisyonan. Tuon ka sa mga nakaligad mo nga mga failures bala sa pagdesisyon, nga hindi na dapat masulit paliwat. Kag tagaan mo man atensyon, oy, ang palangga mo sa kabuhi. O no 9, 18, 21, kag 34, mga masuwerte mo nga numero, light orange is your lucky color. Sa mga Leo, ang mga Leo mo ini mga nataong Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ay, si Leo, irritable karon nga adlaw. Medyo masulo sa limuot ang iya pamensaron kag iya pamatyagan karon nga adlaw tungod sa ginaangkon mo nga problema, right? O, tawe, ho. Kag, abi mo ang mahambalang ginatungtungod sa hambal sa mga horoscope mo, mabuhin-buhinan ang kabugat sa imo problema nga ginaangkon kon magkulukalma ikaw. Mga maswerte mo man nga mga numero 3, 15, 19, 24, kag 41. Lucky color, silver. Sa mga libre naman, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23, may mangayo sa imo advice, Libra. Kag isa pa, hindi mo siya pagkonsentihon. Hindi mo siya pagkonsentihon sa pagtalikod sa iya responsibilidad. I-explikar mo ina sa iya. Kinanglan makaangkon siya sang panindugan sa iya kabuhi. Ba nami, advisor ka subungan lao? Mga masuwati mo nga numero Libra, 4, 11, 15, 21, kag 36. Amoy na mga masuwerte mo nga numero ultraviolet naman ang imo nga lucky color. Sa mga Scorpio, Oktubre 24 tubtob, Nobyembre 22, may admirer ikaw nga magapalapit sa imo karon nga adlaw para nga ipamilit ang iya kagustuhanan sa imo. Sa mga singles lang ini nga mga Scorpio, halong ka man sa mga palabor-labor, nga iya'y pangako sa imo, kinahanglan gid. Mga maswerte mo nga mga numero 5, 13, 22, 27, kag 43. Pale blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Ikaw naman Sagittarian, importante, tungdan mo ang imo nga mga nakapending nga mga trabaho tapusan na. Kinanglan mangin mahinalungon ka lang. Ilabi na gid kon inang ginahimo mo makaapekto sa imo isig kapareho. Sagittarius, ang imo mga maswerte nga numero 9, 15, 17, 23, kag 41. Avocado green is your lucky color. Inaang una man nga bahin sa mga zodiac sign para sa iton horoscope karon nga adlaw. Pero anay sa iton man mga kauturan dira nga daw kinahanglan ginaton nga makakita kwarta, nagaplano ka mga mag-loan para sa inyo problema subong, especially nga damo kitang apektado sa circumstansya, sa mga trahedya sa itong kabuhi. At sa Golden Sun Finance Corporation, ano nga loan nga gusto mo, pwede ikaw dira maka-inquire, manubo ang interest, basta akang madasig ang approval, basta kompleto lang ang imo requirements. Nami ang ila sa ni accommodation sa mga gusto makahibalo kag sa mga gusto man mag-apply, ha? Sa Golden Sun Finance Corporation, pwede ka mo makabisita sa ila office sa LN Agustin Drive kag Lopezina Streets diri sa siyudad sang Bacolod. Kung di inaayon, kung magdipasay ka nga sa lakyan, pa-shopping, naara na. Okay, tawe, may ara man sila landline. Pwede ka mo magkatawag for enquiries sa 4348788 kag 707-6730. Ang ila cellphone number 0925-708-8424. Sa mga outside Bacolod, yes, may mga branches in Golden Sun Finance Corporation. May ara sa Bago City, may ara man sa Kabangkalan City, may ara sa Victoria City, kag Silay City. Sa Dumaguete City, may Golden Sun Finance Corporation man. Balik City ta Wilma pagkatapos sang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1-meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, Abtik, Banat sa apat. Mayong hapon lang dira kay Samson Lagdamit. Hi, Tita We sa pamilya Lagdamit sang Maaw. Kag, honey, love you. Likewise man. Kay Inday Ruby Ardiente de la Luna nga nagaw po man sa eton karon nga hapon. Palihog lang tamyaw sa nga akong sister-in-law nga si Maribel de la Luna nga nagapamati gid sa imo program kada hapon. Thanks gid, ma'am. Kay Alod Chamalik. Good afternoon to we. Monitor lang kami ni Nelson Silaya pamati gid. This is my life. From Villa Lourdes, Pahanukoy. Jocelyn Libuon, this po. Salamat man kay Tutu Ken Alonsagay. All the way from Tokyo, Japan. Good afternoon. Mayong hapon lang gida sa imo. Kag maghalong-halong man. Tita, gapahay man ko. Si tita ko, Rosie Te, gapamati gid sa imo. Salamat gid Cart Razel. Regine Pasulit Ligaspe. At tamyaw lang daday kag bibi pasulit. Okay, salamat kid. Ang iban relax lang dira. Pero nga ito na DTX 500 capsule ina para man sa complete management sa atong siniliver, no? Kinahanglan ang aton atay mangin fit kag active, no? Okay. Ini ang may detoxifying compound nga mo nagatinlo sa aton atay, syempre DTX 500 capsule kag may mga active ingredients, may ni phytochemicals kag antioxidants. Ina pangontre naman sa paghubag sang imo siniliver ukon atay. Kinahanglan ati panon, kinahanglan hindi pagpabayan, kinahanglan protectionan ang aton sini atay. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Abi ninyo pwede naton ini mabakal online. Paagi lamang sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Facebook page Tita We Kalusuganyan. Kag ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicine. Okay na. Relax sa mga nabili naton nga mga zodiac sign para sa aton horoscope sa karon nga adlaw. Di na ta ganito na Alice Chris Fuentes. So, ari na ta sa Capricorn. Ay mga Capricorn ni tao Disyembre 22 tubtub Enero 19. Maayo iyang kahigayunan karon nga adlaw para sa imo Capricorn para pangitaon mo ang dekalidad nga investment. Kaya may plano ka na? Pero ang pinakadako mo nga kapital sa pag-invest sina amo ang imo talento. Capricorn, 8, 16, 19, 21 kag 24 mga maswerte mga numero, blue is your lucky color. Mga Aquarius, Enero 20 tubtub Pebrero 18. Ang imuon mo ya karon nga adlaw nga numan ay hindi sa imo trabaho Aquarius gapangita ka sang oras para sa imo extra nga hilimon pero daw wala ka gid ligwa. Very hectic ang imo schedule today. Ano pa mabatyagan mo masako ka dong imo energy la go lang
kinahanglan lang pabaskogon mo imo lawas at tipanon mo sang maayo Aquarius. Kagang imo man maswati nga mga numero 5, 12, 19, 26 kag 29. Lucky color lemon green. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19 tubto Marso 20. Ikaw Pisces, be true to yourself. Kinanglan kid. Kag kun ano ganing advice sa imo, dapat pamatian mo gid, sundon mo gid, kung ginapatihan mo nga husto. Gets mo? Yes, Tita We. Mga maswerte mo nga numero 6, 14, 24, 30, kag 35. Lucky color gray. Sa mga Aries naman, mga nataw Marso 21 tubtob Abril 19. Abaw, ginakalangkagan mo gin nga makita ang mga tao nga nagbulig sa imo kadalagaan. Hiba kag dumdumon mo gid, ha? Dapat gid, Aries, dumdumon mo gid ang mga kaayo nila sa imo. Ako na iyang gustong ito mo, diba? Mga maswati mo man nga numero karon nga adlaw, 5, 15, 19, 26, kag 43. Your lucky color is blue, violet. Sa mga Taurus na naman, Abril 20 tubtob Mayo 20. Taurus, ang imo ginahulat nga adlaw magaabot gid. Para sa ano, Tita We? Ikaw ang mas nga makapulos sa balita nga mabaton mo karon nga adlaw tungod maayo ina nga balita. Mga maswerte mo nga numero 2, 8, 16, 20 kag 38. Lucky color yellow gold. Okay, Gemini. Ang mga Gemini naman ito, Abril 21 tubtob Hunyo 21. May obligasyon ikaw nga malipatan sa imo kapamilya, sa imo kaparyentihan, o kung mismo man sa imo kaugalingon. Pero kung nalipatan mo man, kag madumduman mo kung ano ina, nga nagsabit na naglain ng ilang buot, kinahanglan, mahinalungon mo man nga i-eksplikar sa ila. Kinahanglan kid, Gemini. 7, 14, 27, 37, kag 42. Mga maswerte mo nga numero. Light green is your lucky color. Okay, nabatian nato ng kabugusan sa aton tag sa iya ka horoscope, agi man sa aton tag sa ka zodiac sign para karon nga adlaw. Pero man sa aton mga kauturan nga nagapangita sang epektibo nga food supplement, syempre Xanthan Plus Gold. Kaining mas gigin pabaskog pa para nga mas pagin nga mangin epektibo ang imo nga ginapangita nga food supplement, amo ini ang Xanthan Plus Gold. Kay nga may gindugang sa iya nga extract sang amarguso, yes, mangosteen, balunggay, ahos kag spirulina. Tandaan mo lang ang Xanthan Plus Gold, pwede mo ina mabakal sa imo mga suki man nga butika. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos sini. Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan.
Aksyon Radio. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dayang pagpalangga. Madayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa iyo. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, ngayon mananay Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia ang produkto sa Dr. Alfred's nga may US FDA seal of approval, 100% pure mangosteen, natural kag 100% organic. Nami gini siya sa mga kabataan nagapalerto sa ilang memorya kag sa mga nagaedad na, no? 60 pasaka kag sa mga iloy nga nagapasuso. Nan. Kaya nagapadamo ini sang inyo sinigatas. Kag syempre, ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia ini siya. Buot sila yung Stevia Natural Sweetener. Kompleto ini sa proteins, vitamins, kag minerals, kag makasiguro gid ikaw nga natural ini siya, organic kag wala sang preservative. Na pwede mo inamabakal sa imo mga suki dira nga mga butika. Ada available man sa tanan nga Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Okay, salamat ma'am kay Regine Pasuit Ligaspe, na? Kay Kuya Joyner Clipper, Kuya, kamusta lang? Salamat sa pag-upod kay Tita We karon nga hapon, kay Ma'am Eleanor Fukuda, kay Edgar Pelayo, kay Weng Serrano, salamat man. Kay Inday Ginny Sulgon, salamat. Kag dira man sa
Kay Annalyn Arante sa Quezon City sa Bugos, dira nga pamilya, kamusta lang? Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, sorry gid na. But anyway, happy birthday sa imo sister-in-law. Kay Ofelia Maban sa iya birthday today, dira sa Inayawan, Kawayan. Kay Claire Ann Moreno. Happy birthday sa ila, no? Thanks a lot, keep safe. Take care and God bless. Pasensya na, pero si Tita Wilma wala na sang panahon. Gani kita magapaalam sa Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.